Makaligad ang tatlo ka dekada, dako na ang posibilidad niya makabalik sa Mapua University ang titulo sa NCAA Men's Basketball Tournament. Sa do-or-die game, batok sa anid champion man nga San Beda Red Lions, nagpangibabaw ang Cardinals sa score nga 70-67. Apang nagaserbe naman nga upang sa handom sang Cardinals, ang defending champions kag nagapabilin nga undefeated sa NCAA Season 97 nga Letran Knights nga ila maengkwentro sa finals. Magasugod ang finals sa Domingo, May 15, simulcast live sa GMA kag GTV. Subong man sa live streaming sa GMA Sports PH. Ang Game 2 ang natalana sa May 22, kag ang Game 3 naman sa May 29 kung kinahanglanon pa.